ginbayaan niya anay si Jesus, tubtob nga may kahigayonan naman siya. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Pagdayo sa imo o Ginoong Hesu Kristo. Mga utot kay Kristo sa liwat, maayong gabi sa inyong tanan. Kamusta kamo diri? First time ko magmisa diri sa San Rafael. Amo nakaginaway ko katuntol kundi. Anyway, no? Imagine for a moment that the devil has decided to turn his attention to you. Imagine niyo nga ang yawa ginbaling niya attention sa inyo. To test you, tempt you, and try to stop you from following Jesus. Imagine that he has decided to turn to you from your faith, each in 3 different ways. Each way, an attempt to try and turn you away from God. What might those be for you? Perhaps they could be little different from each of us. Ay hanang pamaagi sang yawa kung tintaron kita na nari-sari, hindi pari-pariho pa sa tagsa-tagsa sa aton. Di mga utod, ano hayhan inangasay sang tentasyon ang iaihatag sa imo. In this first Sunday of Lent, the Gospel sets before us the narrative of the temptation of Jesus when the Holy Spirit, having descended upon him after baptism in the Jordan, prompts him to confront Satan openly in the desert for 40 days before beginning his public ministry. Mga utod, ato na batian nga 40 kaadlaw si Jesus nga nagtiner sa disyerto sa pagpangamuyo kag pagpuasa. Gani nagbatyag sa singgutom. Tag ina nga pamaag sa sina nga tsansa nagsulod ang yawa sa pagsulay sa iya. Ang yawa maalam gid kag nakahibalo kung ano nga pamaagi ang sarang magamit agod tentaron sa Jesus. The tempter seeks to divert Jesus from the Father's plan. That is, from the way of sacrifice, of the love that offers itself in expiation to make him take an easier path, one of success and power. Brothers and sisters, there are three temptations being presented in the gospel. Una, to turn the stones into loaves of bread. Magbaylohon ang mga bato into tinapay, which symbolizes our desire for security. Di ba la? Kung wala kita makaon, feeling natin unsecured kita. Grabe gid aton worry. Kung pagbukas mo sumutalagbasan, last nyo na nga tinigang, gapalibog ka na sang kanon nyo para buwas. Sa mga estudyante, kung wala kita balunon, paeskwilahan, di ba pangluya kita? Di ba lang? Intindihan ko na kay estudyante, makusubong. Nag-schooling man ako, subalaan ko ang feeling ng isa ka estudyante. Second, the rule of all the kingdoms of the world, which symbolizes our desire for glory. And third, to throw himself down the temple and prove that God's angel will keep him from injury, which symbolizes our desire for power. The desire for security, glory, and power are the common and usual desire of every man in this world. The temptation is not that security, glory, and power are inherently wrong. Hindi siya sang malain to seek for security, glory, and power. But rather,
they can be used for the wrong ends and or at the wrong time. Wala malain kung nagahandom kita sang security, sang glory, sang power. Apang ini sila pwede magamit sang yawa, aguntin taron kita palayo sa Dios. Agud gamito ng aton gahom in a wrong way and in a wrong time. Kung aton talupang doon ang aton palibot karon, madamo sa mga butang sa aton palibot, ang sarang gamiton sang yawa, agud sulayon ang tawo palayo sa Dios. Agud magbuhat sang mga butang, agud maglalis sa mga sugo sang Dios. Madamo sa aton kauturan ang nagapangatubang sing gutom, bangod sang pagkawala sing trabaho, kag bangod sini ang yawa ginagamit ining nga kahigayonan, agud gamuhon ang huna-huna kag tagipusoon sang tawo nga magbuhat sang indi maayo nga mga butang, kasubong sang pagpangawat, pagpamatay, pagbaligya sang dungog, kag pagsulod sa mga illegal nga mga bulaton nga nagaguba kag nagadala sang indi maayo sa biktima sini. Sa sini nagahilapit nga pagpiniliay sa patag sang politika, ang yawa nagahikot man sa paggamo sa tagipuon kag panghuna-huna sang tawo, agud indi makapili sang insakto, ukon mabutag ang mga ini bisan pa sa maathag ginatungto sa mga kandidato. Kasubong man bisan pa maathag nga wala ini ikasarang ukon nahibaluan sa pagdumala sang sosyudad. Ang yawa nagahikot man sa tagipusoon kag huna-huna sang aton mga kandidato, agud nga magbuhat sang indi nagakabagay nga hilikoton, agud lamang maangkon ang gahom kag poder. Ti karon mga utod, ini pila lamang sa madamo nga mga realidad sa aton palibot nga nagapakita sa pagpanghikot sang yawa sa tunga naton. Gani ang istorya na hanungod sa pagsulay kay Jesus sa desyerto, isa ka pagpahanumduman sa aton sang aton tagsa-tagsa katentasyon sa kabuhi, ang realidad sang yawa sa aton palibot. Like a roaring lion looking for someone to devour. 1 Peter 5:8. Pope Francis in his Catechesis on Vices and Virtues urge us that one must never dialogue with the devil. He warns us, be careful. The devil is a seducer. He is smarter than all of us, and he will make us pay for it. Di nga man kita gid ang paborito sang yawa. Bangod ang yawa na hisa sa aton. Ang yawa na akigid sa aton. Nga kita lamang ang gintagaan sang kahigayonan nga mangin anak sang Dios. Kag aton ina nabaton sang kita ginbunyagan. Gani sa oras sang bunyag, magasugod ang pagpanghikot sang yawa nga sulayon kita palayo kag batok sa aton amay sa langit. Nga kita manginswail nga mga anak sang Dios. He also added, or Pope Francis added, that one must not converse with the devil, and we must not entertain ourselves with temptation. Hindi kita magbutang sang aton kaugalingon sa okasyon sang tentasyon. Ang magaling kagainay humangkot kita,
may ara kita na sari nga sahi sang tentasyon sa aton kabuhi. Pagin mamangkot ko kamo sa inyo, ano ang tentasyon sang yawa sa inyong kabuhi. Di ko nahibaluan naton nga inagali makatulog sa aton sa sala. Hindi na naton pag-ibutang ang aton kaugalingon sa sina nga okasyon. Hindi naton pagtagaan sang kahigayunan ang yawa nga tumbahon kita, nga perdihon kita. There is no dialogue. Temptation comes. Ang aton obrahon, we close the door. We keep watch over our heart. Gani sa tunga sa mga paghikot sang yawa sa aton palibot. Whatever temptation we have in our life, tandaan nga kaupod naton si Jesus. San Pablo sa ikaduha nga blasahon nagaagda sa aton sa pagsandig kay Jesucristo nga napatay apang nabanhaw liwat para sa aton kaluwasan. Dugang pasini, ang labing pagagamhanan sa aton Dios maathag nga ginsaysay paagi sa pagpahanumdom ni Moises sa mga Israelinhon sa inauna nga balasahon kung paano sila ginpangapinan, ginluwas, kag wala ginpabayaan sang Dios sa ila pagpanawag sa iya. Gani mga utod, sa tanan nga adlaw, magtawag sa Dios nga tagaan niya kita kabakod batok sa gahom sang yawa. Nga iya kita pangapinan batok sa mga paglimbon sang yawa. Do ginagamo kita sang yawa. At sa aton palibot. And let our prayers always be with me, Lord, when I am in trouble. Be with me, Lord, when I am in trouble. Mga utod, tani hindi man kita mangin instrumento sang yawa, agod mahulog ang aton isig katawo sa sala. Amen. Paling pagtindog ang tanan. Ipahayag nato ang aton pagtuo tanan. Nagatuo ako sa Dios, May nga makagagahom sa tanan, magbubuhat sang langit kay sang buta. Nagatuo ko kay sa Kristo anak nga bugto nga aton Ginoo. Naging panamkon sa lang sang Espiritu Santo. Ibunag ni Santa Maria Birhen, ginsakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansa sa krus na patay kag ginlubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo kadlaw na banaw siya nagalin sa mga minatay, kumayab sa mga langit, karilingkod sa tuo sang Dios nga Amay, makagagahom sa tanan. Gikan dito, makaripa siya liwat sa paghukom sa mga buhi sa mga minatay. Nagatuo ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa ginkaupdan sa mga santos, sa kapatawaran sa mga sala, sa pagabanhaw sa mga lawas, at sa pagkabuhi nga wala sing katapusan. Amen. labing hinigugma nga mga utod sa sining panahon sang Kwaresma, magmangin mabinantayon kita sa aton kaugalingon, kag magampo sing matutom sa Dios, sa aton Amay nga makagahom. Sa tag sa kapag-ampo ang aton isabat, sa imo kaluoy pamatii kami. Sa imo kaluoy, pamatii kami. Para sa amon mga kauturan nga nagatrabaho sa luwas sang pungsod, kabay nga kaupod sa ila mga pamilya, mangin instrumento sila sa pag-ambit sang maayong balita, paagi sa ila kubos, kag bugos nga pag-alagad sa Ginoo kag sa iya katawhan. Mga muyo kita. Sa imo kaluoy, pamatii kami. Agod nga ang paghidaid nga nagsandig sa katarungan kag matuod nga pag-inabyanay pagatigayu patinghaon sang tanan nga mga pungsod. Mga muyo kita. Sa imo kaluoy, pamatii kami. Agod nga paghahatagan kita sing himpit nga paghinulsol sa aton mga sala kag sa pag-ambit sang maayong balita nga ginpahayag ni Kristo bilang sadsaran sang aton pagpangabuhi nga Kristohanon.
mga muyo kita. Sa imo kaluoy, pamatii kami. Agod, ngang aton pagipusuon, iya pagabuksan, nga mangin maluluyon, kita sa mga kinahanglanon sang aton isig katawo, kag maghatag sa ila, sang nakaigo nga pagtangod. Mga muyo kita. Sa imo kaluoy, pamatii kami. Agod, nga ang mga nagamasakit, makaagom sang maayo nga lawas, kag ang mga imol magkalipay bisan pa sa ila kapiutan. Mga muyo kita. Sa imo kaluoy, pamatii kami. Ibugay o Ginoo sa imo matutom nga banwa ang kabakod sa paghiupod sa imo anak sa sining panahon sang Kwaresma. Agod man luwas kami sa gapos sang dutan-on nga kailigbon, paay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Palig magtindog ang tanan. Pangamuyo ko mga utod ang unang akon kag inyo sakripisyo maamutan sang Dios amay nga mga gawong sang tanan. Batununta sa ginong sakripisyo sa imong mga kamot, sa karayawan kay mayan sa iyang ngalan, sa tunman kapuslanan, kay sa bugos niya nga Santa Iglesia. O Dios ngamon amay, ama na kami agod ihalad namon sing nagakaigo ining sakripisyo sa pagsugod sang Kwaresma. Itugot nga mangintakos kami sa pagsaulog sa nagakabagay nga paagi sang halangdon nga misteryo Pascual, paagi Kristo nga amon Ginoo. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo, Kagyaraman sa imo, ibayaw nyo kasing-kasing. nabayaw na namon sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga aton Dios. Takus kag angay gid. Takos kag angay gid, igo ug mapuslanon samon kaluwasan, nga sa gihapon kag sa tanan nga duog magpasalamat kami sa imo, o Ginoo Santos nga amay gamhanan, kag walay katapusan nga Dios, paagi Kristo nga amon Ginoo. Sang siya wala magkaon sa sulod sang kapatan kaadlaw, iya ginpabalaan ini nga panahon sang pagpuasa. Pagi sa iya pagdaog, sa sadtong manog, iya kami gintudloan sa pagpugong sang amon kailigbon. Agod nga sa matinlo nga tagipusoon, maselebrar namon ang misteryo Pascual diri sa duta, kag madangat namon ang walay katapusan nga Paskwa sa langit. Ganiupod sa mga angheles kag mga santos, nagaamba kami sing walay untat sang kalantawon sang imo himaya nga nagasiling.
Santos ikaw nga tuod o Ginoo kag tuburan sang tanan nga pagkasantos. Gani padalangin mo Espiritu sa pasantos sining mga dulot. Agod nga mahimo ini para sa amon nga lawas kag dugo sa amon Ginoong Hesukristo. Sa wala pa siya gintugyan sa kamatayon nga ginbaton sing kinauboton. Iya ginkuha hagin pamiyak-piyang tinapay nga nagapasalamat sa imo. Kag iya naging panagtag sa iya magditun-an nga nagasiling. Magkuha kamutanan kag magkaon sini. Kay ini among akon lawas nga gatugyan para sa inyo. Subong man, pagkatapos ang paniyapon ko ang kalis na nagpasalamat liwat, kag iyagin palibot sa may rutunan nga nagasiling. Magkuha kamutanan, kag mag-inom sa sining kalis. Kay ini among kalis ang akong dugo. Ang dugo sang bag-o kag walay katapusan nga kasugtanan, nga igaula para sa inyo kag para sa tanan, sa kapatawaran sang mga sala. Himuan ninyo ini sa akon handumanan. Ang misteryo sang pagtuo. Gani o amay, amon kinahalad sa imo ining tinapay sang kabuhi kagining kalis sang kaluwasan, sa pagsaulog namon sang handumanan sang pagkamatay, kag pagkabanhaw sang imo anak. Nagapasalamat man kami sa imo, kay imo kami ginkabig ng mga takos sa pag-atubang, kag sa pag-alagad sa imo sa sining sakripisyo. Nagapakiluoy kami, nga ang Espiritu Santo magpaiusa sa amon, nga nagaambes ang lawas kag dugo ni Kristo. O Ginoo, dumdumang imo simbahan nga nalapnag sa bugos nga kalibutan. Himpita siya sa paigugma upod sa amon Santo Papa nga si Francisco, sa amon obispo nga si Jose Romeo, kag sa tanan nga kaparian. Dumduma ang mga sakop sining amon katilingban nga nagtaliwan nga paglaom nga banhaw sila. Dumduman ang tanan nga nagkalamatay sa imo pagkaabyan, bato na sila sa pagtanaw sa imo may mayaon nga nawong. Kaluoy man kami, nga yari dili nagatambong, agud maambit namon ang kabuhi nga wala sing katapusan. Magdayaw ka magimaya kami sa imo, upod Santa Maria Berhen Eloy sang Dios, upod kay San Jose nga Yabana, upod sa mga apostoles, kag sa tanan nga mga santo sa nagpahamuot sa imo anak nga sa Jesucristo. Paagi sa iya, upod sa iya, kag dira sa iya. Ginahatag sa imo, O Dios, amay nga makagahom, sa kaisahan sang Espiritu Santo, ang tanan nga dumog kag himaya, sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Tungod kay ginsugo sa aton manuluwas, mga muyo kita sa daho nga pagsalig sunod siya gintudlo sa aton.
Luwason mo kami, o Ginoo, sa tanan nga kalautan. Hatay kami sa pagiday sa amon mga inadlaw. Bulihi kami, agod malawas kami gihapon sa sala. Kag paligo na kami sa tanan nga mga palaligban. Samtang nagapaabot kami sa bulahan nga adlaw nga amon ginalauman, nga magabalik sa Jesucristo nga amon man luluwas. Gahom kag ang himaya sa mga tuig, sa mga katuigan. O Ginoong Hesukristo, ka nagsiling sa iyong mga apostolas, ang pagiday kinabilin ko sa inyo, ang akong pagiday kinahatag ko sa inyo. Hindi pagtamdang amon mga sala, kunding pagtuo sang imo simbahan. Kag suno sa imo ginsiling. Hatagi siya si pagiday kag pagiusa, ikaw nga nakakabuhi ka nagahari sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Ang pagiday sang Ginoo yaragi hapon sa inyo. Kag yaraman sa imo. Maghatay kamo sing paghiday. Iyari ang kordero sang Dios nga nagawala sa mga sala sang kalibutan. Bulahan ang mga inadapi sa bangkete sang kordero. Ginoo, det ako sa masunod ka sa puloy-an, apaminta lamang sa pulong kamagayong ako. Handom sa akon tagi puson nga ikaw akon gid nga mabaton sa matud mo nga presensya sa balan nga Eucharistia.
sa gihapon, di pagitugot nga sa imo mamulan. Manuluwas sang akon kalan. Paling magtindog ang tanan. Mga muyo kita. O Dios nga amon amay, imo kami ginsagod sang kalanon nga nagapalig-on sang pagtuo, nagapapag-on sang paglaom, kag nagapabakod sang paghigugma. Kabay nga handom mo namon si Kristo ang matuod kag buhi nga tinapay, kag magkabuhi kami suno sa iya gintudlo. Pare Kristo nga amon Ginoo. Amen. Balik maglingkod sa makadali para sa mga pahibalo. Sa gihapon, nagsugod na ang aton nga Via Crucis kagapon, March 7. So ini every Fridays na sa Lent season. So gani sa masunod naton nga Via Crucis sa masunod nga Biyernes sa gihapon alas 6 ang takna sa gabi. Diri kita masugod sa aton chapel, but before sina magapangamuyok kita na isang Santos nga Rosario. Kag subong man sa gihapon ang atong parokya nagapangagda kung sino ang maluyag mag-apostoles. So pakigaanot lang kamo sa aton Barangay Chapel Coordinator kag ang finalist sa aton nga Usana Choir nga i-represent sa aton nga barangay kag sa aton nga eskwelahan sa doon atong pison
So, subong na final na mo ng lista, agot niya, matigayon ng practice, kag, ginapangayo manamon, ang suporta sa aton katilingban, nga buligan naton, ang ilang mga kinahanglanon para sa aton niya, usa na choir, sa ilang bayo, kag sa mga iban pa nilang galamiton during practice, kag sa magsugod na ang Domingo de Ramos hasta nasa Sabado o kon sa Domingo sa pagkabanhaw. Madamog yung salamat. By the way, atong gili pasalamatan ang atong celebrante subong, Reverend Father Joshua Artatis. Thank you, Father. Magtinog ang tanan. Ang Ginoo yara sa inyo, Kag yaraman sa imo. magduko para sa bendisyon. O Ginoo kabay nga magpanaog sa imo banwa, ang imo bugana nga bendisyon. Agod sa tunga sang ila kalisod, magdugang ila paglaom. Sa tunga sang pagsulay, ang ila bertud magmalig-on. Kag ila maagom ang walay katapusan nga pagtubos. Ginapangayon namon ni sa iyong Pai Kristo nga amon Ginoo. Amen. Kag bendisyon kamo sang Dios nga magawom sang tanan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo. Amen. Lakat kamo sa pagidahid, sa pagugmag, sa pag-alagad sa Ginoo, tapos na ang misa. Salamat sa Dios. Kayong gabi sa inyong tanan. May gabi man, Father. Ang Diyos ang magbago, ang pagbalik sa Ginoo. Saan ang nagipusoon ta, kapatunon nato ang grasya. Lakat kamo sa kasanagon, sa kamatuoran. Yari ang Diyos sa magbago, ang pagbalik sa Ginoo. Saan ang